kag nagsiling siya sa ila, pamati o Israel, ang mga pagsulundan kag ang mga kasuguan nga kinahambal ko sa inyo subong nga adlaw. Dapat nyo tun-an kag tumanon gid ini. Si Jehova nga aton Dios nagpakigkatipan sa aton sa Horeb. Wala ginhimo ni Jehova ini nga katipan sa aton mga katigulangan, kundi sa aton tanan nga buhi diri subong nga adlaw. Nagpakighambal si Jehova sing direkta sa inyo, halin sa kalayo sa bukid. Nagatindog ako sa tunga ninyo, kag ni Jehova sadto sa tion. Agod ihambal sa inyo ang ginsiling ni Jehova kay nahadlok kamo pangod sang kalayo, kag wala kamo magtaklad sa bukid. Nagsiling siya, ako si Jehova nga inyo Dios, nga nagpag-uwa sa inyo halin sa duta sang Ehipto, diin ginulipon kamo. Hindi kamo magsimba sa iban nga mga Dios luwas sa akon. Hindi kamo maghimo sing tinigib nga imahen o kun sing bisan ano nga nagarepresentar sang butang nga yara sa langit o kun sa duta o kun sa tubig. Hindi kamo magyaob sa ila o kun mag-alagad sa ila. Bangod ako si Jehova nga inyo Dios, isa ka Dios nga nagapatuman nga ako lang ang dapat simbahon, nga nagasilot sa mga anak tungod sa ila sang mga amay. Tubtob sa ikatlo kag sa ikaapat na kaliwatan sang mga nagadumot sa akon. Apang nagapakita ako sing may nunungon nga gugma. Tubtob sa Ninibo kaliwatan sang mga nagahigugma sa akon kag nagatuman sang akon mga sugo. Hindi ninyo pagamiton ang ngalan ni Jehova nga inyo Dios nga wala sa sing pulos. Kay silutan ni Jehova ang nagagamit sang iya ngalan nga wala sing pulos. Sa uluga ang adlaw nga inugpahuway kag kaibiga ini nga sagrado. Sino sa ginsugo sa inyo ni Jehova nga inyo Dios, himuon ninyo ang tanan ninyo nga obra sa sulod sang anom kaadlaw. Apang ang ikapito nga adlaw isa ka adlaw nga inugpahuway para kay Jehova nga inyo Dios. Hindi kamo maghimo sing bisan ano nga obra. Kamo ukon ang inyong anak nga lalaki o kanang inyong anak na babayi o kanang inyong ulipon nga lalaki o kanang inyong ulipon na babayi o kanang inyong turong nga baka o kanang inyong anso o kon ang inyong bisan ano nga sabat o kon ang dumulunong nga pamuluyo nga yara sa sulod sang inyo mga syudad. Agot ang inyo ulipon nga lalaki kag ang inyo ulipon nga babayi. Magpahuway man pareho sa inyo. Dumduma nga mangin ulipon hamo sa duta sang Ehipto, kag ginpag-uwa kamo halin didto ni Jehova nga inyo Dios, pagi sa iya makakusog nga kamot kag gamhanan nga butkon. Amokon nga ginsugo kamo ni Jehova nga inyo Dios nga sa ulugon ang adlaw nga inugpahuway. Pandugi ang inyo amay kag ang inyo iloy suno sa ginsugo sa inyo ni Jehova nga inyo Dios, agod magkabuhi kamo sing malawig kag mag-uswag kamo sa duta nga ihatag sa inyo ni Jehova nga inyo Dios. Hindi kamo magpatay, hindi kamo magpanghilahi, hindi kamo mangawat, hindi kamo magsaksi
sing butig batok sa inyo isig katawo. Hindi ka mo kaibog sa asawa sang inyo isig katawo, hindi ka mo magkaibog sa balay sang inyo isig katawo, ukon sa iya uma, ukon sa iya ulipon nga lalaki, ukon sa iya ulipon nga babayi, ukon ang iya toro nga baka, ukon ang iya anso, ukon sa bisan ano nga ginapag-iyahan sang inyo isig katawo. Salamat po.